Gintuad ni Department of the Interior Local Government Secretary Jonvic Remulla nga napigawan ini sa imbestigasyon nga ginhimo sa Iloilo City Police Office angot sa natabo kay Dueñas Vice Mayor sa Lamasan. Sunod kay Secretary Remulla, 36 ka oras pang nagligan hubalin sa napatay ang biktima antes nagsugod ang imbestigasyon sa mga katapos sa Iloilo City Police Office. Amoy ning rason suno kay Remulla nga personal ini nga nagpadulong sa Iloilo kaupod sa Philippine National Police Lieutenant General Jose Melencio Nartates Jr. kag PNP Criminal Investigation and Detection Group o si IDG Acting Director Major General Robert Alexander Moreco II. Pahayag pa sa tiglikom dapat nga ginaimbestigaran kag ginasecure ang crime scene sa tanan nga gunfire incident sagud nga matulid gilayon ang rason sa insidente. Apang sa kaso ni Vice Mayor Lamasan, bangod nga ulina na kaimbestigar ang kapulisan sa ICPO, kinahanglan pa nila nga i-recreate ang tanan nga natabo. Ginpahayag man sini nga nagsanto malang tanan nga affidavits nga ilagin check kag nakompirma nga accidental firing ang natabo sa Vice Alcalde kag wala sang foul play. All gunfire injuries are automatically investigated. They investigated 36 hours later. Inintay nila hanggang namatay. Nung namatay yung si Vice Mayor, sa kanila in-investigate. But they should have investigated immediately at the scene of the crime. They didn't call a scene of the crime. So we have to recreate everything. We have to test the theories. We have to check yung lahat ng mga affidavits. And it all matched naman.